lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:53. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-8 ng adlaw sa bulan sang Oktubre, katapusan ng adlaw sa filing sang Certificate of Candidacy. Amuning halos kanabanan daw kadamugid sang mga nag-file sa sining adlaw sa kutob sa mga kandidato para sa 2022 eleksyon, no? Ay, perti sa banwas ang binalbagan, ho? Mag-asawagid ang nag-file mga kaksyon. Ay, perti, wala na iban ba? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Maro sadya-sadya nga mga kandidato kag eleksyon sa nagahilapit nga 2022 nga pinili ay mga kaaksyon balantayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Anyways, sa ato sining nga mga kaaksyon, last day naman lang sa mga kaaksyon until 5 o'clock sining nga hapon lantaon tabi sa Commission on Election diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay karon nga adlaw for governor si Attorney John Orola nag-file man. Sino to mga upod ni Attorney John Orola sa pag-file sang candidacy niya sa sining udto man sa Commission on Election sa probinsya, mga kaaksyon, no? Ato na ibaloon karon dugay-dugay plus sa mga reports sa ato sining mga action reporters karon ng dugay-dugay kag ang ato sining mga balita nasyonal dito sa nasyonal ya mga prominente nga mga tawo amo ang nag-file man sang ilang COC, no? Si Kiko Pangilinan ng Vice Presidente ni Vice President Lini Robredo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Way pagidman kay ti mayara pa nga pagpainuino nga ti ginalantaw pa si Inday Sara kung anong palayag sini kagang mangin Vice Presidente kay ti lapit na lang ang katapusan nga inora sa pag-file
sang Certificate of Candidacy, no? Lantaon tay na karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sini nga pagpangalagad kasadya, no? Nga daw makayuhom ka, nga daw ga kuan ka man ga siling ka man nga ti bahala na da ang sa palabuton kung sino ang mga mapalaron nga mga kandidato. Ay puwerte. Sige, kamusta nga to sila nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon kalakip man nga to sila nga mga kaaksyon sa Oriental side. Kamusta kamo dira ya mga kaaksyon namon sa Kanginan? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man ng pagpangamustata sa mga taga-probinsya sang Guimaras sa taga-syudad kag probinsya sang Iloilo. Kalakip man mga kaaksyon sa Capiz, no? Kag Aklan, Antique, sa Kalibodra, sa ato sining mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa sining udto while nga naga-timo na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad still sa gyapon politika mantilas de isang filing mo ti sa Kapitolyo Provincial igabalita ni Aksyon na Marlon Hinovia anay Congressman John Orola nag-file na bilang gobernador sang Negros Occidental. Tinto Bascon balik sa pagpapili bilang alkalde sa syudad sang Himamaylan. Gatoslao versus Gatoslao mag-inkwentuhanay naman sa pagkabisi alkalde. Grabe Gobyerno probinsyalo nagtanyag 5,000 o 500,000 pesos nga padya agod nga masolbar ang kaso nga pagpatay kay provincial consultant Marton Cui o way pa ni masolbar sa gyapon ti nagdangat na sa 500,000 tunga na sa milyonong ginatanyag nga padya sa sinuman nga makahatag sang nagakaigo nga informasyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon sa Komisyon on Eleksyon anay konsihal kag isa ka retiradong opisyal sang pulis kabahin sa mga nag-file sang COC sa Commission on Election Bacolod sining aga. Samtang sa BCPO naman nga balitay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa pagpanghanda sa Bacolod City Police Office sa pagabot ni PNP Chief Guillermo Ilyasar halos all set na. BCPO Director posible may palabot nga concern sa hepe or sa PNP Chief naton mga kaaksyon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden sa Bago City away do taho nagresulta sang pagpanglutang amay patay anak pilason. Sa San Carlos City iyang balita 51 anyos nga lalaki patay matapos nga naghikog ini. Sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon na Eden Abuso pamilya sang tagiya sang balay nga kundiin na kitaan ng 4 ka mga miyembro sang NPA sa enkwentro sa banwa sang Manapla nag-file sang writ of habeas corpus para sa batok sa mga miyembro sang militar.
Samtang sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni aksyon na Roger Gotib, ining suspect blau nga nag-ako na ini sa paginterogar sa mga pulis. Sus, nakasuyop sa iyagali sang rugby kag nakainom sang makahulubog nga ilimnon. Way na lang naginturos pati baso kay kasyado man ka tuntong klase ka tao, no? Ini si De Leon del Rosario Blanio, manig nadakpan siya. Tiambot ko nag-daydaw ng sinuyop ya sini. Amuning rason nga napatay ining senior high school teacher sang syudad sang Cadiz. Bangod sa sining paggamit sang droga sining suspect. Samtang sa balita nasyonal, pagdagsa sa mga maghingagaw sa pag-file sang COC, ginapaabot sang Commission on Election subong adlaw. Senator Pangilinan nag-file sang COC sa pagka-vice presidente. Probinsya sang Batangas gintayog sang magnitude 5.2 nga linog. Kag maki-update kita sa COVID-19 na vaccine epektibo bisan lapaw na sa 6 ka bulan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa nga itong sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahinang kalaban na matamaton talang niho sa mga ka-aksyon tadira. I-like lang kag-share ang atong sining programa by Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon BBB program. No? I-like lang kag-share ang atong sining programa kay tirahon tayo na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Plus ang atong sining mga ka-aksyon via website sa www.actionradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sa Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Biyernes pitsa 8 na kita sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26, Jess Liwat 26 and 10. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum.
Ayos. Sige, larga na kita. Manamyaw tanay. Sa mga kaksyon ta kay Christine Minies Villalobos, Labayan Eduardo, salamat gid, no? Sa tinio, no? Hindi ko makita ding pulo pa kaiban man. O, sige. Santos Wilma Bertumin, may lang pagpamati, Tungtung Pan, kay Olmiha Mered, George Gargasiran, kay Cosi Jimenez, kay Tuto Tatan, no? Catherine Sibua Dianon, Teresa Ferreira, Arnel Po Disamparado, Anali Elizalde, Ana Sinoro, Jenny Solgon, kay Neil Brian Balues, Edmar Kilitar, Joy Hulagay, Christine Minies Villalobos, Labayan Eduardo, naman si Jesse Sarcon, Giseri Sarcon, no? Kag Chris Allen Lordan, no? Thank you, Gid. Okay, sa kay Anali Elizalde, may lang pag-monitor sa kay Madam Virginia San Antonio Penda, no? Thank you, Gida. Inday Blasa, may lang pagpamati, BBB Gregorio Yolo, no? Eleanor Rigby R. Agravante, may lang pagpamati, no? Kay Cosi Jimenez, ara naman George Gargasirana. Thank you, Gid. Okay, sa kay Chris Alin Lordan, Kagawad Imbong Jocampo, Iboy Sarabia, kay New Year Midel. Thank you, Gid. New Year Midel, no? Ayos. Dari pang lang taon tadi anay. Ivone Butcher, Boyshare, no? Thank you, Gid, Yvonne. Salamat, Gid. Roberto Caraballo, no? Ga-monitor sila sa Hutoda, Handumanan. Thank you, Gid. Sir, thank you, Gid, no? Sa kay Tungtung Pan, may lang pag-monitor sa Exodus Security Force Office. Thank you, Gid. Sa mga officers kag security guards, no? Thank you, Gid. Okay. Ilang taon tadi anay sa Piako. Kay Elvira Hilogo, Charito Heights, salamat, Gid, sa Barangay Granada, no? Si Teresa Ferreira, tamyaw lang, mga pamilya sa Carmenville, Hinigaran, no? Anali Elizalde, naman si Jane Solgon sa Banwasang Valladolid, no? Neil Brian Balues, may lang pamati, no? Christine Minies Villalobos sa Barangay Pandanon, DSB, naman. And Jimmy Senior Latido, no? May lang pagpamati sa Barangay Mailom, Bago City. Jimmy Senior Latido, no? Pulspat, may lang pagpamati. Mary Ann Australia, may lang pagpamati. Mga ano niyang imoy, Mary Ann man. Ayo. Lain na diya guro yung imo ginapamatian. Mirian, kapasaway Kagawad Imbong Jocampo, salamat, Gid, no? Kasadya politika sa Bacolod kag Negros Occidental, gani man Kagawad Imbong Jocampo. Baylang sila. Rodia Amisola Suligin, no? Thank you, Gid. Iboy Sarabia, salamat, Gid. Thank you, Gid, no? Sige. Riyanay sa Piako, si Jenny Granada, no? Sang Lakasiliana, may lang pagpamati, salamat, Gid, halin sa kay Gloria Gonce, no? Leonela Tarusan sa Corner Gatoslao, San Sebastian, may lang pagpamati. Evelyn Ipumusino, thank you, Gid, no? Hinablos siya birthday ni Teresa Ferreira, si May Patsico, no? Happy birthday. Patrick GRBDC na, may lang pagpamati, no? Thank you, Gid. Gian Resisyo, salamat, Gid. Thank you, Gid. Ayos, sige, daligid lang mga kakson na standbayan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Sean Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:14 na nga tunuras karon dugay-dugay may winner kita diri sa Pamaskwa sa ERB. Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon mahinang kalaban Plus man mga kaaksyon karon dugay-dugay maingkaw pod ta si former senator kag ti representing sa Taguig Pateros Alan Peter Cayetano sa iya sini nga pag-file sang COC. Karon lang dugay-dugay life extension Una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni aksyon na Eden Abuso, mapapatrol kita nay kay may preskon actually kay na ang tag-iya ang pamilya sang tag-iya sang balaybla kung sa din nakita ng apat ka mga miyembro sang NPA sa enkwentro sa Banwa sang Manapla dito sa area sang Barangay San Pablo, no? Tinag-file ini sila sang writ of habeas corpus batok sa mga tropa sang militar. Yari kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action na Rex, nag-file sa writ of habeas corpus ang pamilya sanday Hector Makiling kag Ernesto Baines nga nag-aalegar ginkuha sa mga katapo sang Philippine Army ang ila sini nga mga amay. Pero kay Catherine Baines Nenelin sa balay sang iya amay ni Action Rex mo nakitaan ang apat ka ginaligar mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro nga nagluntad sa tong Setyembre 30 sa Barangay San Pablo sa mga Banwa apang hindi nila kilala kung ang mga napatay. Dugang pa ni Nenelin, madugay na Action Rex nga wala naga-istar ang iya amay sa iya sini nga balay bangod nga sa iya niya bali sa iya bata siya wala naga-istar. Kag timing lang gid nga sang September 29 naglisensya ning amay nga mapuli na ito sa iya sini nga balay kay may asikasuhon. Nakibot na lang sila nga wala na nakapauli kag pagka September 30 amo tong ginkulbaan sila kay nagluntad ang enkwentro. From amo to nga adlaw wala na dahil nakita nila ang ila sini nga mga amay. Nakibot na lang Action Rex si Nenelin kag ang pamilya Makiling nga antes ko ng enkwentro bali timing gid nagpuli ni sa ila balay ning mga ang duwa ni ka 64 anyos nga mga amay nila mo kag naghambal ko ng mga kaingod nila balay nga ang mga militar ang nagkuha kung baga nagserbe nga gin-abduct bala ang ila sini nga mga amay Action Rex at subong sino nag-abduct ang militar? Amo na ang aligasyon sa ila sini mga kaingod kag nakakita. Kaya sa subong wala pa ni kagwa ning duwan Wala gid Action Rex miskan kuan ni miskan shadow wala gid sila may nakita sa tuway nga nagahilidion sila. Hindi ba naguro pwede nga kung militar ang nagkuha hindi nila pagpabalo ng pamilya? Amo nang hambal Action Rex siya sa mga kaingod to nila kay ang duwa niya kakabataan
layo niyang ila, balay sa ila, sini nga mga amay mo. Amo na hambalila, nagapanawagan sila nga, kung may tala, gidman ang ila, sini nga mga amay, isaktugon lang bala nga proseso. Kung may araw, isang naging lapas nga layi, kaya hindi pagtagoon sa ila, kay pila na kaadlaw, halin September 30 hasta October 8. Subong Action Rex, wala, gid, sang nihay ni Hoy. Halin sa ila, sini nga mga amay, mga 64 years old na tudaan, worry sila, kundi na to. Kasi nagapapigid sila yung Action Rex. Nakatapo sang militar ang nagkuha. Sila lang manatukono ang nagalibot-libot sa among nga area. Tigi pamangkot mga ninamo to sa preskon kay ina. Kaya mga, may iban to. Basi may iban to yung mga pulis sabi or ano nga mga grupo nga nagakadto dito. Gapanindugan sila Action Rex. Nga katapo, sang 79th Infantry Battalion. Actually, ang writ of habeas corpus ng correspondent ni Action Rex, si Lieutenant Colonel J.J. Javines, muli sa ang commanding officer sa 79th Infantry Battalion ng Philippine Army. Ari na ni sa korte, kag hibaloon nato ni ang kumag-umpisa na ang ila sininga hearing kay writ of habeas corpus man ang gin-file batok sa militar. Pamati naton si Catherine Baines Nemelin. Hindi na sila namon kilala. Bago lang gid ko na nakakita sang ilang itsura. Oo. Di sang amo to natabo ma'am sang encounter sang September 30 ara na sila ni tatay no. Si Papa, kay sila ni Papa, lapit na isa ka bulan nga naga-star sa balay. Ato sa tunga adlaw ma'am, naglisensya ang akon nga amay nga mapuli sa balay. Kay makugong sa sang Carabao. Layo layo kami balay. Siling ko sa aya, kung makugong ka Carabao, puli ka lang dayon. Sambalya, oo. Tapos, natingala kami, isang gabi na, wala sa kapuli. Ilan na edad ni tatay? 64. Pero kabalo na kamutayadaan, before siya nagluntad ng encounter, kung wala pa? Wala pa. Amo sa tunga sang adlaw sa Miyerkules sang hapon. Kabayan lang to Action Rex ang pagpahayag ni Catherine Baines ni ang bata sang isa sa tugtog karon. Di nang picture nila sini Action na din man? Action Rex? Di nang picture nila sini? Ay, padala ta pa Action Rex sa ginabi kay Gasigi. Lakapilipiyog halin pa sa NPC. Wala sang signal. Tingala man ko nga. Ipakita ka na karon Action Rex mag-post sa aton. Sinibalang Facebook page. Di dapat mag-report ka, kitaon di. Kay wala to signal Action Rex mo kay brown out pala sa NPC pagpatigayon nila sa press. Oo. Kay wala sang signal. Ano ta Action Rex sa Facebook page para makita man sa aton sini nga mga ka-action. Pero din panginwala Manila nga ang apat ni ka mga ginapatian niyan go sang NPA hindi giniyan nila Action Rex kilala. Pero kung madumduman mo dito niya nga balay sa kay Baines na recover ang ining mga bangkay. Balita rin sa patrol, ang ka-action ng Action, Ida Naboto. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras, live extension na Super Fiber. Una sa tamang serbisyo.
Matapos ang balita sa patrol sa Iluwanta, si Action Art Tayhupon, mapa City Government Center kita, ilabi na sa Komisyon ng Eleksyon da, anay konsihalo sang syudad kag isa ka retirado nga opisyal sang pulis, kabahin sa nag-file sang COC sa Komisyon ng Eleksyon, sining nga aga mga kaaksyon. Ambot ko may nagdugang as of this broadcast time, ha? We have Action Art. Tayo po, Action Art. Oh. Daligid lang, no? Kay sapyak ko mga linya si Action Art. Ato sa Skumilik, eh. Why di siya sa, sa ngaan niya dito sa Commission on Election. Dalig lang, no? Kaya gina-check natin si Action Art tayo po dito sa Commission on Election. Action Art? Yes, Action Rex, report niya po live gikan rin sa karatapan sa Commission on Elections. Na dugangan, no? Ano dugangan? Walang bugid lang diri may nag-file sa Certificate of Candidacy sa pagka-konsihal. Sa Bacolod City kag nakakumpleto sang iya sining required documents, no? Sino na siya? Si Engineer Vicente Vic Hico Jr. Vicente? Vicente Vic Hico, engineer siya, Action Rex. Okay. Anay man nga empleyado sila niya sa Housing Authority. Kag grupo sang kapatiran actually niya ang iya na organisasyon. Nag-file siya today. Sinigilangaw to, independence na tapos siya ang iya sining pag-process. Kag councilor ang iya sining ginapapilian. Subong may-ari diri, galing why pa niya matapos, kaya kulang-ulang pang iya mga documents, mabalik niya siya karon. Isa pagid ka engineer ini Action Rex. Engineer Pagid? Engineer. Pero ang naga-file subong for congressman nga posisyon. For congressman? For congressman. Kaina, pero temprano pa sa aga, why ko nagaling magtandi kay while nga nag-program kita pag-file ng isang certificate of candidacy. Pero nagbalik ting representante niya kay nagdulong sa marriage contract. Amo di kaina ang negosyante nga si Danny Atayde. Si Danny Atayde, tiyo na sa mga artista nga Atayde, Gani? ang ginpapilian niya, congressman man. Kag, amo to kaina, si Wilfredo David, retired colonel sang police, ang iyagin file nga si OC, Congressman Malaxon Rex, kag Ricardo Canutan nga nag-file sa COC as City Councilor. Kulang taon naton today, ang nagdugang dito, duha ka councilor, kung ma-approve di karon kag matapos ang proseso, sang last day, nga isa man ka engineer nga naga-comply pa sa mga documents nga bago lang i-submit, matabo siya ni Action Rex, tatlo for congressman, duha ka councilor. Mayari di kayo na LGBT, nagsulod po galing yung why pa siya May ano? LGBT. LGBT? Oo, nagkuha lang siya anak sa Mexican form. Sang COC? Oo, kaya mabalik na siya. Promote ko mabalik na siya karon na si mga hapon-hapon na. Diri sa kalkapan sa Commission on Elections. Sino pang gina-expect nga ma-file today nga mas mga kilala? Why naman, no? Doon mo lang to si former councilor Kanutan ang ginahulat. May huring-huring may isa pagid ka politiko dis Bacolod na atob lang nagambal nagligad kay Action Bay niya na isa katuig pumanto. Dato na siya. Nga? Nga ma-election na yan, magkoto sa survey, sa result sa survey. Kuhan sa reaksyon niya. Ilang di isa katuig pumanto ang eleksyon na. Di galing inahulat dito, why pa siya Action Rex sang kuhan di indikasyon nga mag-kadto di siya agot nga file sa COC. Pero kung nagkawon na ton,
subong ang inkwentro ni Kongresya mong dudamo-damo. Gani, no? Pila ka congressman na? Tatlo? Tatlo subong kung matapos pagindang iya sa civil engineer niyo, Oo. ang pag-file kay gina-verify subong kag may mga kulang siya galing wala bila mag-photocopy nga mga form. Di naglakat ng representative niya nga nakuha siyang ipa-photocopy itong formas. Pero na okay na din niya. Kung matapos siya, officially today, tatlo ang nag-file sa ila certificate of candidacy. Doon mo isa today ang nag-file kontra kay incumbent Congressman Greg Gasotaya. Now, anyway, actually, yun yung nag-file mag-ulang nakuhaan niya interview. Kaya siya lang inabtan ko rin. Pero, tisiling niya karoon na lang nag-uro siya kay White pa man yung matapos yun ang akong process sa talang nga mga mga documents niya. So, next. Now, pero, ang isa sa mga nag-file bala kaina for congressman na retired colonel, kundi nagpapili man siya primero mayor 2016 Kirdi. Dason na eleksyon nagpapili siya councilor Kirdi. Siya lang niya masid diri sa congressman makadaog na kita kaya ang plano niya damo lang no for Bacolod City. Ipabati ko lang sa next portion diri sang palayag kaina ni Mr. Wilfredo David nga mo yang may arasang niya statement kanina buyan o kung nakuhaan sa statement sa ipag-file sa COC siningaga. Yari siya. Wala ni sa una-una ako, no? May something lang na nag-challenge sa akin because I already ran for 2 times. One is mayor in 2016. You know me, I'm a retired police officer and a college professor in Lyceum. And one night, parang ano lang na may gusto magano, no? Kasi nakita ko nga daw alagid pag-uswag ang Bacolod. Lalo na yung mga tao, hindi sila updated kung ano talaga ang ginatawag ng congressman. Kaya ang congressman, panahon pa na yan ni Marcos, panahon pa na yan ni Cory. The congressman now is a representative. You are representing the lone district of Bacolod. So, a new hope for a much better Bacolod. Amo na nga ako nga tima. A new hope for a much better Bacolod. Kaya nakita sa project ni isang akon nga amigo, ang pare ko mangga sa taya. Daw hindi gid tama. Ang flooding, harap gyapon. May anti-flood siya. Why man? Interviewon sa ti, gaulan mo. Ti tama man ha, gaulan. Ti may baha. But that is not good. Basura. You know, representative Portion lang guro is the one who siya sa palayag niya. Kaya damo man siya mga plano mo. Si Colonel Willie David, sila niya Nagligad ano nang pilian niya gani? Councilor? Councilor nagligad, no? Kaya primero, mayor. Gade. Ikadawa, councilor. Sabong congressman. No. Ate, mas ipa man lang diri siya congressman siya pala, no? Gani man. Sa siya termino. Now, isa na rin nga initial ginatag sa ito ni Katrina Kanya na sugilano na ito siya kay nag-inasikaso sumusulod. Sila nga nagpanawagan kita sa mga kandidato nga sa nabilin silang afternoon as of next Island mas temprano earlier than 5 o'clock in the afternoon dapat ari na di sila. Baka in kaso karon nga kung magkulang kag kung hindi na makompleto ang ila requirements sad note pero hindi na sila pag matunon kag di ba hindi pa ma-qualify ang ila sila nga application for certificate of candidacy sa palabuton nga 2022 election. Dogang sila nga update magapabiling kita diri nga magamonitor sa bahin sa nga Bacolod City Comelec Office. Amo naman lang nang gina-expect do, isa lang? Ang subong? Gina-expect nga ma-file? Both sini kung kay actually amo man lang niya. Actually sini nga ganin gina-expect na lang nga si Councilor, former Councilor, kuan mo? Gani, no? May nagdugang man gali mo pa yung galing. ang tayo po niya ka-file na? Si Dale Goro, kaya nakalabay din si Dale. Sili ko ano pa ito nag-file? Wala. Kaya naging katuan siya. Okay. Sabi ko nag-file niya si Jackson Dale Salazar. Hindi. Nag-charge siya sa Negros Press Club. Timing man nga
nag-burn out. Way gid ya media nga nagpapili sa Bacolod, no? May ara media pero hindi siya Bacolod nagpapili. Out of town. Outside ya Bacolod sa probinsya. Diri siya Bacolod daw wala. Do hinigaran bla mo. Nigaran to migot Oo. Basi kantong for Mayor? Valdivia. Kung vice mayor, pwede. Kung for for mayor daw, langalangid guro Wala. Vice councilor na lang Ha? Vice councilor. Ay, Vice Councilor. Lain ako, tawagan ka lang ni si Atty. John Blas. Oo. Kasi tawagan niya kanya, so nagsinteresado ka sa manapla. Gagaw ko. Kantuan ko dugay-dugay ang Kapitolyo, ho? Butun may press con blast la sa isa ka lugar diri sa 6th Street Blau, do dayon guro to. Ate, sige. Abala, so next, sa balitagikan sa Commission on Elections, bulong binadulong sa English Galon. Sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Artay Hupon balita gikan dira sa Komisyon on Eleksyon. Pakaronan tang iban nga mga balita sa New Government Center mantiari pa kita sa hilanat sang politika mo sa mga nag-file subong nga period mga kaksyon. Ti last day subong mo buwas rupahuay ni sila tanan mga kaaksyon, no? Pero pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Una sa tamang serbisyo. Kag kalakip man na Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Marlon, standby Noy kay si former senator kag representing sa Patig sa Tagig Pateros, Alan Peter Cayetano nag-file na sang COC niya, no? Kag nakitaan taman to sa iya sini nga pag-file ang nagaisahan nun lang sambot din ng mga grupo sini kag may pila ka mga pananawan diri mga kaaksyon, no? Ang senador matapos ang filing sang iya sini nga COC ti-check tabing DZRH Manila parte sini tatakbo bilang independent senator 2022 si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Humantong sa naturang desisyon si Cayetano matapos ang ilang buwang pagdinilay, konsultasyon sa pamilya at panalangin.
Naniniwala si Cayetano na ito ang pagkakataon na ibinigay sa kanya ng may kapal para pag-isahin ang wasak o ang laganap na brokenness sa politika sa bansa. There's so much brokenness in our country. Individually po, spiritually, mentally, physically, sa pamilya po, sa barangay, sa ating politika. 2 years na rin ko pong sinasabi, sana magbago yung mindset, imbis na bangayan, magtulungan. Pero syempre, yun na ang kinagisnan natin, mahirap ibahin. Minsan ko rin na pong nasabi sa inyo na importante yung values, no? Values. So ako, ang pinaghuhugutan ko ng values, yung pagiging Christ-centered at Bible-based. Yun ang paniniwala ko. Pero kung anong personal yung paniniwala, nire-respeto ko, and we can work together. But tignan nyo po, whether Katoliko, Evangelical Christian, Muslim, anuman ang religion, hindi ba lahat naman tayo ayaw ng pagnanakaw, ayaw ng pumatay, ayaw natin ng sugal, di ba? So, may plano din kasi ang demonyo. Sabi sa Biblia, ang plano ng demonyo is to steal, to cheat, and to destroy. So, sabi ng gobyerno, kulang tayo ng pondo, so, kailangan gumawa ng paraan. So, akala ko, magbabayanihan 3, ilalabas yung 10K na tinutulak natin. For next year, 500 billion ang dinagdag sa budget. So, akala ko 200 billion doon, kasya na yon sa lahat ng pamilyang Pilipino, plus kasya din po yon sa lahat ng maliliit na negosyo, sari-sari store, kalenderya, vendors, no? Pero ang solusyon pala nila ay isabong. No? Kasi yun daw makakapagdala ng pera. So again, isang desisyon na hindi hinugot sa values natin mga Pilipino regardless of our faith. It is that spirit that I feel I will be able to contribute and help if I run again for the Senate or to run as senator for the Republic of the Philippines. Yes, it's 100% true na yung mga advocacies natin ay sure natin magagawa kung ang tatakbuhin natin ay Pangulo. But the reality is napaka-divisive na. Even if you win as president now, nakikita ko na po like 1992 nung minority po si President Ramos, yung gusto ni A ayaw ni B. Yung magandang plano ni C ayaw ni B. So, hilo na nga tayong lahat sa laki ng problema. There's so much brokenness. Imbis na yung nagiba, ayusin natin, lalo pa nating sinisira. So, I know mas kilala nyo si Alan, the fiscalizer. Alam nyo, kilala nyo si Alan na pag mali, tama. Hindi po magbabago yon. Ang magbabago lang po is that I will try to be the peacemaker and bring the presidentiables together. At yan ang DZRH News, RH6, Sherwin Balana Bata Alfaro, DZRH, ang kauna-unahan sa Pilipinas. Thank you, good DZRH Manila sa pag-file ni Senator, former Senator Alan Peter Cayetano, no? Mapapili senador way pa may baluan kung din siya nga parte, but may grupo man ini siya nga upod sa iya sining nga kandidatura mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang aksyon na Marlon Hinovia kay ma-check tanay sa ato sining winner sang SAP pamaskwa sa ERB, no? Lantawon tani mga kaaksyon kung sinong mapalaron nga tagdaog ta sang 500 pesos mga kaaksyon sa sining adlaw sa SAP pamaskwa sa ERB. Way ga sabat, sir? Ay, way sa ga sabat. Pero garing iya cellphone, why na? Di pang disregards na lang na. Di na pag-ibalik, sir, kaya padamo lang na. I-disregards na lang na. O sige pa, si aksyon na Marlon Hinovia, why pa siya?
Daligid lang mga kaaksyon, no? Si aksyon na Marlon Hinovianay kadtuan tang balita antes ang ato sininga winner sa pamaskwa sa ERB, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Inumay kang tanan sa anay Congressman na John Orolaho, si Congressman anay Congressman John Orola nag-file sang COC bilang gobernador sang Negros Occidental. Tinto Baskon balik papili alkalde sa siyudad sang Himamaylan, Gatoslaw versus Gatoslaw. Mag-enkwentruhanay naman sa pagkabisi alkalde. Kag gobyerno probinsyal nagtanyag sang 500,000 pesos nga padya agud nga masulbar ang kasong pagpatay sa kay provincial consultant Marton Cui. Yaring kaundan sa report na aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon, Mar? Aksyon direct sa wanya nisang atrasan. May aras ang encuentro din aksyon direct sa pagkagobernador sa Negros Occidental sa 2020 itong eleksyon. Patapos nga sa mga aga, diri sa may Commission on Election of Comelec Social Hall sa Kapitolyo Provincial, nag-file na gidman sa ESPD kandidatura si Anay Bacolod City Congressman kag Anay City Administrator Juan Luega Orola Jr. Sa mga aksyon direct kon bala ano yung sa ding national political party, no? Nga nagkakalsiyat ang una. Nabotang reaction rex sa ding POC ang nag-nominate sa iya federalismo ng dugong dakilang samahan. PDDS Action Rex. Federalismo ano to? Federalismo ng dugong dakilang samahan. Nang dugong dakilang sa amahan? Samahan. Biko amahan, samahan. Gali. Officially nominated by amo na siya PDDS. Accredited as na siyang national political party na gintukod ni Presidential Anti-Crime Commission of the ACC Chairman na si Crico Pilhica. Morning founder Action Rex din tukod ini nagligad ng tuwid 2018. Kaya ang pinaka-purpose Action Rex parang iduso ang federalismo sa pungsod Pilipinas. Nag-abi mo ang ilan sa Action Rex ng mga miyembro sa Senado sa 24 ka mga senador wide din sa isa sa 303 sa mga kongresista wala man isa. Sa gobernador isa lamang Action Rex sa 81 ka mga gobernador sa pungsod sang Pilipinas. Ang nag-serve chairman amo si Attorney Eduardo Bringas. So mo nang ginadala nga National Political Party ni Orola Action Rex. Pero on the background, nakita man sa ato sa mga ka-action sa ginatagay nga press conference sa mga udto katarapulin na sumarit ara gyapon ba ang PDP laban nga ngalan Action Rex. Kasi nabaloan sa kalabanan, way pa klaro sa kung di-ended nga faction sa PDP laban ang official nga kilalahon Action Rex bilang national political party. Pero sa COC, may Orola sa napilinta na way sa nagasulat nga PDP laban kundi PDDS. Nag-file si Orola na wala sang running mate bilang vice-gobernador. No? Upod di Action Rex, ang nag-file diri ang kandidato sa pagka-provincial board member sa ikapat na distrito. And the person of Cleo Gaudete. Cleo Gaudete, last termer na councilor sang Siyudad Sambago, Negros Occidental. Nano ang rason ni Orola kung nga nakadecide siya sa pagkapili bilang gobernador? Every one that I would expect to be in this political battle. I thought my time is up already when I became the administrator. But as I said, after this talk and meditation, looking at the people who are helpless, people who need to be helped by the government. There is a need for me. So,
For sa mga action na Rex na, no? Medyo lawin kayo na ang presentation ni Orula sa mga rasones niya. Kaya sa mga plado, ya pa, parang let nga madinalagon siya sa saring eleksyon. Si Governor Bong Lacson Rex may ara sang reaksyon sa saring pag-file ni Orula sang COC action Rex. Basahon ko ang portion naman siguro kay medyo nabalaba ini. Ang reaksyon ni Lacson, Attorney Orula has a right to run for public office. It's part of democracy. But the province of Negros Occidental has united and will continue to unite under my leadership. As your governor, I have served the Negrenses and I will continue to serve our people and the province to the best of my capability. We have gone through a lot for the past 2 years. Damo kita din pang agian tungod sang pandemic, kag damo kita ginhimo para maka-recover. With the solid support of Vice Governor Jeffrey Ferrer, the Sangguniang Panalugigan, and all the mayors, I'm confident that together we can overcome this pandemic and rebuild a better Negros to achieve the aspirations of every Negrense. Our current situation requires unity among us and our leaders. Our efforts should be focused not much on politics, but on the task at hand. There is a sense of urgency for us to act swiftly to combat the spread of the virus in our province. Amo na ang reaksyon sa aton siri nga gobernador. Dukangan tayo karon ng Sonrex. Kailangan ko anay, sunod ko yung mamaylan. Grabe at Sonrex ang pag-aabot sa mga residente ito. No? Kahit sigahom nila nga mangin masingki na naman ang enkwentruhan ay Sonrex matapos nga nagbalik sa pili si former mayor sa mamaylan sa buong nagaserbe bilang district board member Ernesto Agustin Pinto Pascon. Ang iya sa lingalinyada at Sonrex, ang vice mayor niya, amo si Raymond Gatoslao. So matabo, ang enkwentro sa Himamaylan, nagpakaisa. No? Pareho sa Sonrex nga mga Gatoslao. Nagpile si Pinto Pascon sa ikalom sa Nationalist People's Collection upon NPC. May 8 siya sa mga konsihales. Nano, ang yung nga statement, agos rin. Sige mambay, may nga may gusto, may kapilitan ang nagtublag sa ito na maglagan para sa pagkamayor sa lugar ng Mamaylan. Pitungod kita nagdalagan para sa masa, kita nagdalagan para sa mga pumuluyo ng siyudad ng Mamaylan na nahulaan wala mahatagan sa importansya. So amoy na nagatasisi dato na tagpusoon kay limitan sila, kay hatagan sila ng importansya sila ng mga tao sila ng tagaan. So ang aton plano magbalik sa siyudad ng Mamaylan hindi sa posisyon dinagyan sa una na bilang mayor sa siyudad ng Mamaylan siya katuloy. O sa lamang sa palayag ni former mayor Pinto Pascon. Ang provincial government sa Negros Occidental at Sonrex budget sa Governor Bong Lacson magatanyag sang tunga sa milyon ka pesos sa sinuman na makahatag sang vital information na magaresulta sa pagkilala kapag arestar sa responsable na nagpatay ay Mr. Mariano Antonio Marton Queen III, ang Sagto Provincial Consultant on Hospital Operations na Commodore Manvin Piero kag napatay sang Abril 12, 2021 sa Barangay Palampar, Surag ng San Carlos. Sa order o sa saring isa ka pahina nga papel ginpermahan ni Governor Bong Lacson, very assuration sila niya na kung sino man ang may information angot sa pwede maka-contact sa kay Attorney Renua Baldovino, ang pamuno sa National
Bureau of Investigation Bacolod District Office sa telepono nga 703-293-1. Dari aksunet, ari ko sa boundary sa may Comelec sa provincial office, nagahulat kita, tulutawahay pa rin. No? Pila na lang ka oras. Sinong nagka-file today? Si Attorney John Orola lang? O, tagatong si Cleo Gaudete. Oo. Pero may mga information kita action rex na na-receive diri. Kaya may ara pa dyan. May ara action rex ka daw taralupang doon kag kinalaman ng ngalan. So, ang 5th district, Palantayan. Palantayan ng 5th district. Kaya daw may ara action rex na mabalik yun. Ang report kaya ba, tonta ko base ko nag-file man si former board member Dino Yulo. Amo na ang kay dito sorry sa kaagi kami dito sa 5th district Masinabo, yung mabaylan yung 5th district. Punog tong istorya nga mo na. Gali. Ito laban-laban ang suret sa mga hapon. Wala galing sa patod nga oras. Kung mag-file. Pero amo na ginabantayan gida sa Kapitolyo. Correct. Sa Comelec. Kung mag-file si Board Yulo sa pagka-congressman. Congressman. Sige. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang action nga Marlon Herboya, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon Marlon Hinawiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang kayari ng ato sining winner sang sa pamaskwa sa ARB, mga kaaksyon. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Ayos! Sige, manghatag ta 500 pesos sa pamaskwa sa ERB. Ari na nga to sining winner. Hello, mayong hapon. Hello, ngayong hapon, sir. Bado kasubo ba mayong hapon, ma'am? Sino lihog ni? Flor. Si Flor? Flor ano? Flor Distora. Flor Distora. Pila edad mo, ma'am? 42. 42, taga? Talisay, San Fernando, Talisay. Hope Village, correct na Hope Village, San Fernando, Talisay. Dining barangay San Fernando, gani, ma'am? Unahan sa Concepcion. Sa unahan sa Concepcion. O, sige. Hindi na ko magpadugay pa. Kung nautod siya? Dali lang kay Dialon tatuan na kay nautod ang imo sining linya. Tani mo mangkot na ko sa imo, ma'am Flor Distora, 42 anyos, taga Hope Village, Barangay San Fernando, Talisay, no? Sige, hindi na ko magpadugay pa, ma'am, na ano ang masilingta kung pagkatapos ang report lang sang reporter, anong mahambal nila, ni? Ano ning ginambal nila? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ba, do reporter ka man ba? Congratulations, ma'am. Ikaw ang tagdaog ta sang 500 pesos. Congratulations. Anong mambal ta, ma'am? Ha? Anong mambal ta? Salamat, Gid. Ba? Salamat sa Aksyon Radio. Nakulbaan ka, wala? Tingala ko man nga daw.
gina. Sige, mama. Congratulations, Ma'am Flor. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos. Congratulations kay Ma'am Flor Distora, 42 anyos. Congratulations, ma'am. Ikaw ang winner ta. Sang 500 pesos, mga kakson. Sige, daligid lang sa mga kakson. Tagay daw, tigid ang orasan ko. Mga kakson, daligid lang ha. Sa mga kakson ta, may tisian na iho. Kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mga fire to my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamo din po dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagilo, no? Nga ako ng baka! Tutu, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo.
Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB Number 1, magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ng Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM radio station. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 17 ang aton oras. Kadtuanta na yung balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office sa syudad sang Bago. Away do taho nagresulta sang pagpangluthang amay patay anak pilason sa San Carlos. May 51 anyos nga lalaki naghikog man patay man Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Aksyon Rex Nansen kana sa kapulisan kagabigit namang ining suspect sa pangluthang sang mag-amay dira sa may area sa Hacienda Santiago, Aprok Maria Ilina, Barangay Dumao, Ciudad Sang Bago, kahapon. Aksyon Rex sa din ang mga biktima diri din kilala iya sakay Opensanday Renato Bautista Jr. 50 anyos kag ang isa diring anak niya nga amuning pinason
si Renato Bautista de 30 anyos. Kag ang suspitsado diri gintudlo kay Joey Batalyon, 51 anyos. Initaran sila ang nagapuyok sa nasambit man nga lugar. Sa pag-investigar diri ni Police Chief Master Sergeant Job Ugares, ang Chief Investigator sa Bago PNP, ining duha ka biktima upod sa iban pa panglimpyo ini sa ila sining lute dira sa nasambit nga lugar kag nag-abot ining suspect ang ining amay nga si Renato kag ang suspitsado nga si Job o na suspitsado nga si Joey medyo naglalisay pa, nagpinapulay kag nagbunot sang kalibre 45 nga gilayon gintiro ining amay kag napatay. Ining anak naman niya ginlampusan niya sang pala kung tani ining suspect pero gintiro man siya. So pilason subong ginabulong sa hospital. Suno kay Ugares, ining mga biktima amo ang awardee sa sina nga lute kag ginatrabaho na nila. Ining suspect amo ni siya ang gasirbing enkargado sa sinaman nga mga lute sa nagliligad pa nga mga panahon. So kung ano ang pinakamadalong nga motibo, so diri sa kay Ugares, sa posible nga tiwala sang iban pa ang agaway sang dupa, action rex ang ila sini nga dintunaan sang nasambit iya nga insidente. Ari ang palayag sang pulis. Sir, sir, nag-surrender sir or nanakot with sir? Walang surrender sir sa mga barangay sa barangay sir. Ano na-recover siya sir? May armas? Sa crime scene, ang na-recover naman is sa fire cartridge ang caliber pagkakas. So, action rex ang portion lang sang palayag o kung nabestigar sang Bago PNP. Pakaranan karon ang nag-ikob naman ya dito sa syudad sa San Carlos nga isa ka may patay man ini. Balita gikan sa po, Action Brian more than report una sa balita na sa action sa Bacolod. Action, Maradyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Brian Morden. Balita gikan sa Bacolod o sa Negros Occidental Provincial Police Office. Irektahon ta na yung balita ni Action na irek magbandwa kay gina pahatalan ding time to. Irektahon ta na yung balita ni Action na irek magbandwa sa Bacolod City Police Office. Pagpanghanda sang BCPO sa pag-abot ni PNP Chief Guillermo Eliazar, halos all set na. BCPO Director, posible may palabot nga concern sa hepe sang kapulisan. Yaring kauntan sa report ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric! Action Rex, Eric, tahon na ni Boss Taguro maduludok. Gani, mandong ka lang alangid ko sa Chimpo. Gani Action Rex. Now, ang atong balita gikan sa Bacolod City Police Office, may ginapatay karon nga pag-final practice sa ato City Kapulisan sa Bacolod City Police Office. Nagapatay kayon sila sang final rehearsal. Ang otini sa ginatawag nga arrival honor para kay PNP Chief General Guillermo Eliazar nga schedule mag-abot sa Bacolod City Police Headquarters sa mabot nga Domingo nga adlaw. Action Rex. Now, sunod sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang PCPO City Director, nga ang isa sa mga highlight nga posible sa pag-abot rin ni General Eliazar amo ang inauguration sa concrete pavement sang Bacolod City Police Headquarters, ang pagpatindog sang pag-o nga flagpole nga ginakabig isa sa mga pinakataas nga flagpole diri sa syudad sang Bacolod. Kakangining pagpatukod sang recreational area para sa mga kabataan kag sa mga bisita nga magapadulong sa Bacolod City Police Office. Action Rex. Nausunod sa kay Police Colonel Martir nga posible i-presentar yaman buwas sa pag-abot ni Eliazar kundi sa Masako ang mga nagtunar sang mga duta para sa mga police station nga patukuran bago diri sa mga nagkarelain nga mga police station diri sa Metro Bacolod. But sunod sa kay Martir nga kung may chimpo man sa buwas, ipalapot naman ang concern sa
sa kakulang sa manpower sa BCPO plus ang ginatawag nga mobility o kung mga salakyan patrol cars sa Bacolod City Police Office. Siguro, I think nakikita po ang mangyapo, no? Galing kasi we have to live with that na halimpas ang pagsulot sa police, kulang kita ng personnel. No, halimpas una, but kung kulang kita, kinasingping andaman na, kinamigusan na kung paano mapunuan ang kakulangan ta. Kaya para hindi naman problema si Jim. Anyway, kung i-compare mo sa Sambuanga, 1,700 ang police ko, diri 700 lang ang Bacolod City. Gamay lang. So, katakopit ang disparity kay 61 barangays ng and Sambuanga is 98 barangays. So para mo mga siguro Eric ang ang concern tagit ang disability. Mobility wise, sir, isa man ang concern ka? Yes, mobility wise concern na but according sa info ko may narugabot ng mga controls from dahil. Action na sponsor sa palayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang officer in charge sa Bacolod City Police Office nga amo ni mga preparation nila paghanda nila sa pagabot ni PNP Chief General Guillermo Ilasar sa mabot nga Domingo nga adlaw. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Eric Magbano nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby sa report na aksyon na Roger Gotib, Life Extension, Vitamin D3 and 9, no? Bisyo. Kantuan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sinimay kang tanan sa pag-ako sang suspect nga nagasuyop sa iya sang rugby ho. Kag naka-inom siya, naka-hubog siya. Sang ginimo iya nga pagpatay sa senior high school teacher. Nagako man siya, nagasyabo siya. Ay, perti nga tao, no? Yari ang countdown sang report. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, inako mismo sining suspect nga si Delio Del Rosario, 29 anyos, ang iya siniginhimo nga krimen sa pagpangawat, pagsulod sa balay sang pamilya Trasmonte Ducay. Kag pagkatapos patay sini ang isa ka senior high school teacher nga si Ma'am Jessica Trasmonte Ducay. Ang ining persona karon yara na sa custody sa kapulisan, kag yari na karon sa detention cell o kon custodial facility sa Cadiz City PNP. Sa aton nga exclusive interview sa Action Radio sa sining topic. Nakaragbi ko sila kay lumang ko. Kainom ka? Oo, sir. Nagkatras ka ba? Kasuyok siya eh. Kasuyok ba? Oo. Siya itong pagtabo to, nakasuyok ka to? Wala nga, kasuyok siya, pero nakaragbi ko, nakainom ko minera. Nakaragbi ka? Oo. Ginako, sining sa ginhimo niya, antes pa man nagsulod siya sa among kabalay, nagsuyop siya sang rugby kag nag-inom sang makahulubog nga ilimnon.
kag inisya tuyo gid lang ko tani nga magpangawat. Ginako man niya nga ini ang iya nga plano gid nga sudlon ang ini nga balay agod nga himuan sa kining pagpangawat. Ano mo gid ya? Lugay ka nagaplano nga kawakan. Hindi sir, nga bulan to sir. Hindi kayo pa nga mangawat ko. Ano may daw? Nakita ka na... Away mo sir, lagi kayo, away daw si Kuwan sa kwarta sir. Ang dugang pa nga pahayag sini Action Rex nga ang kwarta, iya sini nga naubos sa pagsuyop sa Cebu kag pag inom sa makahulubog nga ilim nun, kag sunod sa iya hindi 69,000 ka pesos kundi 8,000 ka pesos lang ang iya sini nga nadala. Ang kwarta to din mo gindala? Ay inom namin sa kanila nang ulan sa Bacolod na sir. Ano, giubos nyo inom? Inom ka kanila, lisyo sir eh. Inom ka rin siya mo? Oo sir. Sinaubos yun si 29,000? 1,000 sila nakuha ko yun sir ya. 1,000 nakuha ko sir. Pero sa kapulisan nga depende na sa aligasyon, pero ang pamilya naman ang nagadeklarar nga 79,000 ka pesos nga nagbayad pa sa isa ka branch and soft drinks ang among nga kwarta nga gindala kung gingkawat sini ni Del Rosario halin sa among nga pulihan nga ginbayaan dito isulod pa sa isa ka kwarto ang biktima nga wala na sang kabuhi. Kaya ina Action Rex gin patigay ng pag-inquest ni sa iya kag puwerte kanamo sa mga tao sa tubang mismo sa City Hall Building 1 sa diin napamtang ang fiscal office. Ginapaabot pa sa mga tao sa gyapon kay ginasikaso pa sa kapulisan ang pagdala sa iya sa fiscal office kay ina. So wala na naton to mahulat pero sigurad Action Rex nga sa siningapon aton gay confirm ko balay ni tigayon gid nga ma-inquest sa bahin sang piskalya diri sa may syudad sang Cadiz. Action Rex para sa aton mga ka-action nga mahilig magkape pero may sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. It is Action Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Roger Gutim. Balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Sa mga ka-aksyon ta kung nag-problema kamo sa ginabatyag ninyo sa lawas, daligid ang mga ka-aksyon na sanbayan ay matagta pila ka mga commercials. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagservisyo Patas ka balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radyo Bakolon nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagservisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagang palanggan Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon
Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo. Sa waita malabutan kay pikitigi na nga orasan taho mga kaaksyon, kita-kits kita buwasa 78 days before paman mag Christmas Day, kag 85 days na lang ang nabili, no? 85 días na lang nabilin before paman tapos ang 2021 kag magasulod na si 2022. Salamat sa inyo sining nga pagpakigopod, kita-kits kita buwas diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinandan nagagda kita sa masunod nga programang This Is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo na ba tiyan? Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!